background man sa papangawat. In fact, nagapati si Pastrana nga ang una nila itong nadakpan nga holdapper, posibilidad upod ka grupo pa nila. No? So muna nga ang panawagan sa aton siling Deputy Police Chief naman ang budlay kung kaisa. Ang pulis na nagapaninguha nga masulbar ang kaso, but yet in return sa positive nga operasyon nila, hindi niya makitaan kag wala nagareklamo ang complainant. Kung nagareklamo gid man, agi lang ang kaso kung kaisa. Kung magkaso na sa korte, wala man ga-appear. That's why nga kung kaisa nagkakadismiss man ang kaso sa aton sini nga makapulisan nga gina-file batok sa mga suspechado. Kung kaisa dismayado man ang pulis naton, ga pulaw bugtaw sila, ga follow up sila. But in return, ang ila kabudlay daw wala ginabalikan sa ginatawag nga kooperasyon lang kuntani sang mga biktima. Ang inyong programa Police Files diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod magatakop ini temporaryo. Balik ini next Sunday, same time, same station. Salamat gid sa aton nga mga nagalantaw sa aton sining nga Facebook Live sa aton program Police Files. Hindi ko mabasa gid isa-isa ang inyong mga mensahe, but thank you very much gid sa inyong support sa aton nga programa every Sunday diri sa DYEC, ang programa 3 to 4 sa hapon, programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental, ang Police Files. Upo diri sa aton mga technical partners sa Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason kag Broadcast Engineer Henry Pulgar, ang inyong alagad, ang Corman sa Action Police Files every Sunday. Salamat gid sa inyong pamamati. Happy weekend. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action